Nagapanawagan ang Public Employment Service Office sa Iloilo City sa mga himata sa mga Ilonggo nga overseas Filipino workers nga makipag-angot sa Peso Iloilo City nga ara sa pungsod nga may giyera agud mahibaloan sang city government ang ila status sa tunga sang nagapadayon nga kinagamo. Suno kay Mr. Gab Umadhay, head sa Peso Iloilo City nga paagi sa mga pamilya, sila makakontak kag makamonitor sa mga OFWs nga naipit sa giyera sa Middle East. Dugang pa sa natungdan matapos ang natabo nga pagbomba sa Qatar ginatinguan sa ila opisina nga mahibaloan ang status sa mga OFWs nga nagaobra didto. Sa karon bukas sa gihapon ang opisina sa Peso Iloilo City sa mga OFWs nga luyag magpuli sa syudad sa nagapadayon nga giyera. Sa karon bukas sa gihapon ang opisina sa Peso Iloilo City sa mga OFWs nga luyag magpuli sa Iloilo City sa tunga sa nagapadayon nga giyera. Ginaimbitar gid naton ang tanan nga pamilya no sa mga himata sa aton nga OFWs nga ara sa areas in conflict, makig-angot sa among opisina nga Peso Iloilo City para sa gusto magpabulig sa repatriation. Report nagikan sa syudad sa Iloilo ini si K5 Jenny kaulinan para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Iloilo. K5 News. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.